Gindagdagan sang dismissal order sang Office of the Ombudsman ang 4 ka barangay officials sang Barangay Nonoy City proper bangod sa kaso nga grave misconduct and serious dishonesty. Ini ang ginkumpirma ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong. Ang mga barangay officials nga ginpapanaugan sa nasambit nga order amo sanday punong barangay Jennifer Kisto kag mga kagawad nga sanday Evan Joe Anonoy, Jeffrey Francisco, kag Alan Mahinay. Nag-ugat ang reklamo sa pagpaaresto ni Anonoy sa isa ka negosyante nga ginaalegar nagharas sa iya sa Nobyembre 7, 2020. Sa nga mga tion, nagaserbe nga sekretarya si Kisto samtang treasurer naman si Mahinay kag kagawad si Francisco. Suno kay kagawad Ong, base sa iya pag-istorya sa 4 ka mga opisyal, nag-file na sila sang motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman. Ginkumpirmar naman ni Department of the Interior and Local Government City Director Oscar Lim nga wala pa sang opisyal nga kopya sang dismissal order nga nabaton ng City DILG. Suno kay Lim may nakita siya nga photocopy sang dokumento nga may kaangtanan sa kaso sa opisina ni Iloilo City Mayor Raisa Tranya sang nagligad nga semana. Dugang ni Lim wala pa nahibaluan kung sano ipatuman ang amo nga order. Ginklaro man sini nga kun mangin formal na nga kakason sa pwesto ang nasambit nga mga opisyal ang Iloilo City Government ang magapatuman sini suno sa nagakaigo nga proseso. Nasaad sa dismissal order ang kanselasyon sang ilang eligibility, forfeiture sang ilang retirement benefits, kag perpetual disqualification sa re-employment sa gobyerno. Ang implementation na sang decision ng Ombudsman depende sa order ng Ombudsman. So kay base order ko, I think it was addressed to the city mayor and not to the ALG. It's either ma-reverse to MR or usually ang iban ganda saka pa na so may Court of Appeals dito ka na sa pero depende na sa action sa ilang abogado. Kami wait lang kami kung may order summon, since wala order summon so wala kami na outside kami sa loop sang kasong ina. Si DILG City Director Oscar Lim.